Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Brand fortified powdered milk drink. Patunay na sa tibay may tagumpay. Mag-Bear Brand araw-araw. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update, Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Antes pa naman tanan mag-aksyon, unahon nato ng lakat sang panahon. Ginatutukan subong ining si Kamuri, ining bagyo mag-aksyon ngayara na sa Philippine Area of Responsibility. Sa dugang information, sa aton galina si Sir Melvin Tiero sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Melvs, may gabi. Yes, may gabi si Action Bray. Kaginato niya pinakuling lakat sa panahon na Nobyembre 30 tuig 2019. Ang ginabantayan nato nga si Bagyo Kamuri nagsulod na sa atong Philippine Area of Responsibility sining hapon sa malas 3 kay nasing hapon. Ang sentro sang bagyo nga si Tisoy sa local name may kalayuon nga mga 1,175 kilometers east of Biracatanduanes sa coordinates nga 13.4 degrees north, 135.1 degrees east. Kaga may kabaskugon nga hangin nga 150 km per hora malapit sa sentro. Kag may pagmadlos tubtob 185 km per hora. Magagiyo si Bagyo Tisoy pa west-southwest nga direksyon sa kadasigon nga 15 km per hora. Kag northeast monsoon o kunamihan ang padayon sa gyapon nga nagapekto man sa Luzon. Maka-experience sa magalumod nga kalangitan kag may mga mahina man nga mga pagtupa sa ulan ang Cagayan Valley sa bumang probinsya sang Aurora kag Quezon. Ang Palawan, Visayas ug Mindanao may kasarangan ng panahon sa gyapon nga may mga isolated lang ang mga pagtupa sa ulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Metro Manila kay bayan sa Luzon may kasarangan ng panahon nga may mga isolated man nga mga pagtupa sa ulan. Ang Negros Occidental lakip na syudad sa Bacolod, sige po maka-experience kita sa kasarangan niya panahon kami tiniun lang ang mga maglugalumod niya kalangitan, sumuman mga lapta-lapta man yung mga pagulan, o kung papangilat man kag papanagoob nga dulot sa gyapon sang amihan. Mahina tubtob sa kasarangan uyop sang hangin gikan sa namin na nakatundan, ang nagka-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagbutlak nagtunod alas 5:23 kaina ka magabutlak alas 5:50 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padamong salamat ka mayong gabi sa luwat. Sir Melvs, apisar nga ti layo-layo pagidman sa aton diri pero ara na sa PAR. So far diri sa aton sa Visayas may mga gale warnings na kita, Sir Melvs? So far sa subong wala pa Action Bryce ang gilwar na ginaano. Wala pa ginpapanawag ang pag-asa kaya hindi pa man direct nga mag-apekto dire ang bagyo nga si Tisoy o si Kamore. Pero sa gyapon mangin alerto na kita Action Bryce kay makodako ini ka makusog-kusog ini nga bagyo Action Bryce. Otherwise siya may gagiho, Sir Melvs, do ka hinay gid no? Sa subong kay pag pangot sa Parline nag-slow down
ang bagyo nga si Kamore o si Tisoy na ginaina ang ilakat kay kagina is 20 km per hour. Subong nag-15 na lang sa. Pero pero saya maintain niya ang 150 km per hour. Wow. Oo, gina-monitor naton kasi may mga changes ini. Samtang ari pa sa dagat Pasipiko. Sige. Sir Mab, salamat mayong gabi. Salamat kami gabi man, Action Bright. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Olo aligmat gid kita sa mga kultura naton nga nagapuyo sa igad sang baybay si dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabagkisan. Alerto lang kita 24/7 kag karon dugay-dugay. Plastar ko sa inyo kay pila na ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas karon ang napaidalom na sa mga signal mga kaksyon. Bangod sining bagyong Kamuri, gini siya ginatawag man nga bagyong Tisoy sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Sige, lasay 57 subong adlaw makaksyon Sabado kita. Yari na kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Nobyembre. Bao, grabe no, Nobyembre 30 subong Andres Bonifacio Day. Sige, ang Andres Bonifacio Day na karon dungagan kawana no para sa pagdumdom naton kun sinobla si Andres Bonifacio bla, no? Basi ang ibanda na lipat na. Gabay karon nga background na ni Andres Bonifacio iplastar to sa inyo sa aton sa pagpangalagad. Aksyon! Radio! Anyway, sa monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede batian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. May raman kita sa YouTube. I-type nyo lang dira actionradio.com.ph. Sa aton sining web bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira mga kaksyon, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton sa mga gabi, wala lang ko na isang pamangkot pero free ka magyapon nga maghatag komento sa aton sining mga issue sa mga gabi kag iban pa. And of course, ang inyo siring cellphone, ikuha na, kag-type ang inyo siring mga komento, karon dugay-dugay, kag-ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandan, onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden, ubda na kita tob-tob las 9 ang takna siring gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga mga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong gabi? Wala untat iya nga mga kriminalidad kag pagtinunto diri sa probinsya sang Negros Occidental bangod mga kaksyon. Didto iya sa banwa na naman sang Murcia. Isa ka 13 anyos nga dalagita mga kaksyon ang nagpadulong sa kapulisan kag nagpanugid nga ini siya ang nabiktima sa pagpanghimulos sang iyaman ang kaugalingon nga sapat nga amay. Pila ka bisis na siya kuno ginimuslan sang amay niya, sang nagligad lang gid siya nga hapon nag-decide nga magpanugid sa barangay officials kag ginpadangat ini sa kapulisan. Bonano naman ni kasapat-sapaton sa mga kauturan naton dis Bacolod kag Negros Occidental man. Nagligad nga adlaw to tiya pinatay ang hinablos kay kuno pirmi siya ginaaway. Pinatay niya, ginkuga niya, ginlumsan niya sa suba, pagkatapos inubahan niya pa kag ginsulsog yang kinatawo sang 5 katuig niya nga hinablos. Igo murahon sa padayon ng investigation, ining atong tiya gali, biktima man allegedly, sang pagpanghimulo sa inigamay pa siya. Pero doon, di mo man na makonek gihapon to, kay lain man to No? Lain man to yung case ng una, sang sa subong. Anyways, going back diri sa banwa sang Murcia, ining 13 anyos, ipapatpatanig karon kay Aksyon John Diaz, kasi siya nagtutok sinisambit nga balita, ining 13 anyos nga ginahimuslan sang amay, hindi lang isa, duha, kundi kadamo. Bastos klase amay ni. Samtang diri sa Bacolod makaksyon, isa iyang ka-construction worker ang nag-komiter sang paghikog kagabi. Ti disgrasya gid. May problemas pinamilya kuno ini, may problemas pamilya
O ti naghikog gid siya. O karon suliton ta naman ang aton nga reminders ni sa hikog nga niya. Kag sa didto sa syudad sang Kabankalan, baw may linuthang man to kagabi man, disgrasya man. Diri sa Bacolod kay na makaksyon mayara sang rally protesta no nga ginpatigayon ini kadungan sa Andres Bonifacio Day. Kag ang Bacolod subong nagdeklara man halin kahapon sang blue alert status bangod sining typhoon nga si Tisoy. Amo man sa Negros Occidental, blue alert status man karon, meaning ulo aligmat gid kita kagaton sini nga mga LGUs dapat preparado na ang inyo sini mga disaster unit nakaplastar na plus ang aton sini kapulisan nga nakatutok na dapat sa sini nga mga tinion angot sining bagyong Tisoy. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan ko na karon magka-aksyon sa aton sini pagpangalagan ang dalag ko nga balita lokal. Maka-update man ta karon o maki-update man kita karon sa tubalang miyembro sang LGBT nga ginpatay na sapuan dira sa may barangay Takuling tinalikdan nga Miyerkules sang aga. Mga kaksyon na balang update sa to. May mga persons of interest na bala. May ara na bala sa may matumod kita nga suspect sa tong pagpatay sining gay nga ini. Balikan ko na karon na. Diri kita anay sa balita sa National Makaksyon. Subong nga adlaw ang bugos nga Pilipinas. Nagakomemorar kita sang ginatawag nga Andres Bonifacio Day. Si Andres Bonifacio nakilala ni siya nga si Gat Andres Bonifacio mga kaksyon. Amo ni siya ang amay sang revolusyonaryong Pilipino, no? Presidente, no? Revolusyonaryong Pilipino kag ini siya ang nagtaliwan sadtong Mayo 10, 1897. Ika-156 subong pero gusto ko lang klarohon nga ang iban nga mga heroes naton diri sa pungsod Pilipinas, kanday Jose Rizal, ginaselebrate ng commemoration sa ila sa pagpatay sa ila. No? Ang pagpatay sa ila, ginadumdom nga ginpatay sila sa mga dayuhan, bangod sa pagpakig-away sa aton sini nga pungsod nga hindi lang kita maagaw sa ibang nga nasyon sa una nga panahon. Si Andres Bonifacio yalain ini. Why ya ginaselebrate ang pagpatay sa iya sang May 10, 1897. Kundi ang ginaselebrar subong November 30, 1863. Ang pag-celebrate sa iya, hindi ang pagpatay, kundi ang pagbata o kung pagbunag sa iya. Anong rason? Kaya ang nagpatay kay Andres Bonifacio, hindi dayuhan, kundi pareho yaman nga Pinoy. That's why nga daw, hindi pagsilibrahon, kiti pareho malang Pinoy nga nagpatay sa iya. Si Andres Bonifacio, amo ni siyang hambal tabla nga KKK bala, kataas-taasang, kagalang-galangan, katipunan. So, ginpatay ini siya dito sa Cavite, mga kaksyon, no? So, muna, suliton ko lang sa pagbunag, among pagkomemorar sang iya sini or pagkilala kay Andres Bonifacio. Ayos na? Ayos ah! Action radio. Sa ibang nga balita mga kaksyon sa national, kundi grabing kontrobersyal sang SEA Games, ika-30 nga SEA Games karon nga nag-umpisa subong adlaw formally ang pagbukas sa ika-30 nga Southeast Asian Games dito iya sa Luzon area, no? So, kundi karabing mga kontrobersyal before para man nag-umpisa gid ang pag-abot diri sa mga atleta sa atong ginatawag naton kontrobersyal sang tuman kadalagko nga gasto sining nasambit iyang venue. Pagkatapos ato mga atleta nga nagabot din nga way napakaon sa husto, way nakomodar sa husto. Si Presidente Rodrigo Duterte nahuya gid sadto, ginkahuya ni Presidente Rodrigo Duterte ato suno sa iya. Siyang gobyerno Pilipinas wala gid nalipay sa mga kapalpakan nga nagluntad nga nag-involve iya sa mga atleta gikan sa iban nga pungsod. Siya mo na ganing nagapangayo ako sang pasensya sa mga atleta kung atleta nga rin subong sa iban nga pungsod nga tinahulan abi, no? Kay kabalo si Presidente Rodrigo Duterte nga may kapalpakan ginman. Siya kabalo kadaan big deal ato nga isyo kag ini mga atleta nga ini magpuli sila iban nga pungsod to. Ichismis na to nila ay nano man yang pungsod Pilipinas do kawaywaay man tong accommodation nila man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. That's why si Duterte advance nga nagpangayo sang pasensya sa mga dayuhan nga yari karon diri sa pungsod Pilipinas
nga nagahampang sa aton sini nga ika-30 nga SEA Games mga kaksyon. Sige, sa iban nga balita sa gihapon, no? Sulok kay Presidente Rodrigo Duterte, siya kon tinuntuhan sang pungsod Pilipinas o kon sang pungsod China nga utdon ang power line diri sa pungsod Pilipinas may gamo nga matabo. Nga namuno naton ina. Nagligad gagabigin mo to sa inyo nga ang 40% nga share, may arasang share ang National Grid Corporation makaksyon of the Philippines so kon NGCP. Nga ang 40% sila nga share dito sa China na. Nga ginapanagyahan man sang State Grid Corporation of China, mga kaksyon. 60% diri sa ton. May mga chismis nga nagaginawa nga pwede kuno utdon sang China ang power line kag ma problema nga aton sa nga power supply diri sa pungsod Pilipinas. Ti 40% bala man ang ilang nga share bala. Ti suno kay Duterte siya kon himuon ina sang China baw gamogid ang kadtuan. Baw do ano gibay kasarang taabi kuno no. Pero nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga hindi ina paghimuon sang kaalyado kag amigo na naton nga pungsod China suno siya. Kandi na paghimuon kay kabalo ka damo man nga mga negosyante ang mapiktuhan nga mga Chinoy kag mga Inchik mismo, mga Chinese mismo nga yari karon diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Kabay pa. Di nan magpulo pa bugal, di kag magambal nga gamo-gamo kay hindi kita kasarang sa ila. Pila to ya kamilmil ang ila sa nga mga armado nga mga soldiers nila, mga army nila nga aton di pila. Hindi na tayo magpatuga-tuga. Daloon ta na lang ni sa diplomasiya siguro kay para maka-isrot kita. Samtang grabe nga insulto ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Vice President Leni Robredo. Kay ginhambalan niya sa ikaw Leni Robredo, di ka na magpatuga-tuga dalaga niya Presidente sa 2022 ha? Hindi ka na magtuga-tuga kaya nga wala kang alam. Ay grabe, so why kay may namang kasakit ba tiyago, no? So no, kay Duterte, siya kon isipon gid ang imo sini nga mga plano, doon di gid pwede do kalayo gid nga mangin presidente kas pungsod Pilipinas. So why naman ko plano gid yung magpagamo pang mag-intrabi sa politika by 2022 so no, kay Duterte. So why na kuya gana kay gid na kuya politiko kag wala man ko sang maiga endorso nga magabulo sa akon bilang presidente sa linyada ko sa 2022. Sa Robredo, bisan wala ko yung may endorso, please lang hindi ka na magdalagan ha. Wala kang alam. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, perte, mga buya nga mga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Robredo. Nagumpisa initanan sang pinahalin ni Duterte si Robredo bilang co-chair sang ICAD o kon kampanya kontra illegal nga droga. Nagumpisa ginitanan-tanan dito ti subong may mga malain kag mga masakit nga matinaga naman nga ginabuyan ni Duterte batok iya kay Robredo. Baw sano pa ni sila mag-inayuhay? Duway na gid man guro tsansa no. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 7:09 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita mag-aksyon. Tutukan tani anay ang bagyo. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Kay kabudlay sini nga mo ni karon nga aton sini dapat unahon gid kay according kay na sa palayag ni Sir Melvin Chiero ngati nagapabilin sa 150 kilometrahe per ora ang kakusugon kag nagapabilin sa 185 ang kilometrahe per ora ang kalaparon ang pwersa sini nasambit iya nga si Bagyong Tisoy. Di mabulobodlay iya no magamo sini kag nagahinay ang dalagan niya mas nagatipon ang pwersa niya sa diin makaksyon once nga maglandfall ini siya hindi makusog-kusogin. And aring mga lugar nga gindeklara na gani mo nga ara na sa tropical cyclone wind signal number 1 ang area sang Eastern Samar sa sini nga mga tinion. Kiti ara na sa Philippine Area of Responsibility mo. Although nga ara pa lang sa 1,165 kilometer sa Virac, Catanduanes, sining hapon nakit-an si Bagyong Tisoy mga kaksyon. Pero nagsulod din siya sa area mismo sang Pilipinas. Now, sa nambal ko na signal number 1 ginbatak na karon sa Eastern Samar.
eastern section sang Northern Samar amo ning Lawag, Palapag, Mapanas, Gamay, Lapinig, Katubig, Las Navas mga kaksyon amo ning mga lugar. Posible man, posible pa lang kaya posible man nga batako ng signal number 1 sa pila pagid nga lugar sang Northern Samar. Ining area pagid sang Samar, Catanduanes, Sorsogon, sa masunod nga weather bulletin mga kaksyon. Mas problema man suno ya sa pag-asa ang area sang Northern Luzon kag Eastern Seaboard sang pungsod Pilipinas kay ang iya sining nga agi mga kaksyon labi na gid sa mga nagabiyahe sa pandagat didto malusot sa sining nga mga lugar. So maghambal kita Eastern Samar, lapit-lapit na di sa aton sa Negros Occidental kaysa tupad sila Siquijor, Cebu, Negros Occidental, Panay area. Kaya tinupad ba lang tani mga pulo naton sa Pilipinas mo? So, diri sa aton, sa nahambal sa aton sa nga mga forecaster naton diri sa Negros Occidental, nga dako ang tsansa nga batako naton ang signal number 1, posible mga Lunes kag Martes nga mga adlaw. So, ang Negros Occidental kahapon gin-report ni Action Marlon Hirabia nga si Governor Jose Eugenio Lacson nagpagwa na sang order nga blue alert status ang Negros Occidental. Wala man nagpaulihi so magambal kita Negros Occidental ang nasakupan niya tanan nga mga LGUs mga local government units gina-remind na kamo nga maging alerto no ni Governor Lacson ang mga alkalde naton dira, mga vice-alkalde, opisyal naton sa sinang lugar. And diri sa syudad sa Bacolod kahapon nagpagwa man sang blue alert status ang syudad sa Bacolod. I understand ganito kagabi, no? Kagabi. Pero masunaran naton mga kaksyon nga inang medyo masulo sa naaw pa man ganing palibot no? Makita nyo da subong. Masulo sa naaw ang aton sa nga palibot pero kalinong nga may ara sang nagaitom nga panganod nga upod lang iya sa nga pagsanaaw. Daw kalinong nga daw lain ang lakat sang panahon ina bangod nga ginakontrol sang bagyong Tisoy ang hangin sa palibot ta mga kaksyon. And diri sa Bacolod subong may mga lugar diri daan iya nga matawag naton nagasaka iya ang tubig kung maulanon ang sitwasyon do kadasig blang. That's why nga ang syudad sa Bacolod City Government wala na nagpadugay pa kag nagpagwa na sining blue alert status galayon para sigurado blang nga mas makahanda ang syudad. Online sa firing line. Sa aton nga linya we have Executive Assistant Jomari Balgas. Sir, maayong gabi dira sa imo. Hello, Abray, may gabi. Kagabi sir, nagpagwa si Mayor Bing Linardia sang blue alert status bangod sining typhoon nga si Tisoy. Anong pinaka-concern naton nga ginahimo subong sir diri sa Bacolod, sir? Well, actually, Bray, ang inang tapos na mo to meeting kagabi ni Mayor Bing about tong resulta sing recommendation nga mag-declare kami blue alert ang Bacolod. Well, actually, ang province kina nag-blue alert naman. Yes. Kay mas sa tungod sa directives ng regional director sa Office of Civil Defense. Nga sa region, bali, blue alert na kami. Kuha na sa Bray para maintindihan si Pumuluyo siguro. Yes. Mag-blue alert kita, na-mention na ang kamitanan sa Disaster Management Council. Mapreparar sa palabuton nga bagyo Benedict Tisoy. So, actually, preparation na siya, Bray. So, reminder lang kami. So, amon niya, we go beyond by calling the Barangay Disaster Management Committee. Kasi halos organize na naman sila, Bray mo. So, sila mismo makabalo na kung anong himuon nila, kung anong ipreparar. So, amon na siya, bali, ang epekto siya na mag-declare ka blue alert. Okay, anong next Sir Vargas mabatian nato halindra sa inyo para ma-update naton publiko nga dapat ang himuon nila dayon kung ano naman nga status, ano nga color abi? Well, actually, wala na yang sa kwan mo sa yating in the RRM siya being directive. Yes. Isa na blue, isa red.
Ang ready nga ti full alert bali na nablang ready to go na kamo. Okay. Actually kung man daw para bla bla maglagang ka ready, set go mo na bla. Ining blue is ready. Preparar Set na. ka amo na nang preparar, go mo na for operation amo na siyang sistema galintis mo mag blue. Ready kita. So, tiway pag yun man, although naka-meeting na kami sa Amon Response Cluster, kasi daw pila ka grupo ka Amon sa council. Response Cluster, Amon na sila, alin nga Amon rin nga grupo, may harap na sa kanya-kanya lang area of jurisdiction of EORB. So, pag implement na Amon na tawagan na na diretso na to sa ilang lugar, may harap na sila area nga concern nga Amon na atindiro nila, kasi lapad nga na yung Brian Bacolod Yes. So, mayarang amitin, mayara sa lugar, ang chamber mayara sa lugar, ang kabalikat may lugar ba sila, ang duwata ka grupo, ang Mansilingan kay Villamonte ka grupo, may lugar ba sila. Actually, damo ito di rescue group si Calta, may ano pagiging crapper, may kadamo na sa aton dari Mountain Tiger, harap kikintra pagiging na. So, amo na sila brightanan nga way labot abising army kag police naton nga part ina sila sing response cluster sa rescue in case may emergency man bray. Okay, so part sa preparation ngayon nga blue status, alert status pati mga evacuation center sir ano, preparado naman if Well, in case actually, amo naman. na siya no. Actually kung isip kung mamangkot kita preparado bilang Bacolod no, ang akon sa bat na dugay na. Aha. Amo nang mayo dira dugay na. Ito hindi naman bago sa ito na Brian. Kuhan mo hindi talang guro mapreparahan kaya ang linog. Kaya hindi nakabalo ko sa noon. Pero kung mga bagyo, malang daw naanad na mablakaning magbagyo within the next pilakadlaw preparahan tala ni bugas kompleto na. So hindi naman bago sa ito, hindi malas lang yung maiko ng bagyo, bagulan kasi halos every year may hara kita mo. Yes, of course. So, hindi ya bala doro tinari na lang sa amon. That's why may silang kaya preparado bala nga mo sa batdugay na. I see. Doon nakuha lang balang publiko kay sa nagliliga do kadamo bagyo naglinabay do ay kita kabati nga nag blue alert ang Bacolod meaning do may kinalain ining city soy kumpara mo sa nagliligad nga mga bagyo sa ligad nga mga binulan. That's why nga yes go ahead sir. Well, actually, amo na nga, Bray, ang ila, manang bago nga directive sing National Disaster Reduction Management Council, may mga alert status na sila. Actually, kung isipon, kadamo si mga alert ni. May arap man niya, blue alert man niya sa, may mga code blue, mga mga bla. Kadamo, may harap kami amon kagulingon nga alert level 1, alert 2, alert 5. Kadamo, bla po anyway, para official na lang gidya kay sundo na mo ng directives ng government, national government. Kag regional offices OCD sundo namon ila pero actually ang bottom line malas dada nga papreparahon malas midre amo na nagali may bago na daw style lang abi nga blue alert kami pero amo man nagyapon preparar lang sir di same magyapon mga places di sa Bacolod yado amo gining hatagan yo gid sang concern gyapon no mga baha di same lang pero subong nagdugang kita Bray no if you remember sa tong August damo sa sing nakalatumba nga kahoy. Kaya ini nga daan magamihan ng bagyo. Ang bagyo, mabaskog ang hangin mo. That's why nag-contact na kami sa Sineco. Kaya ang Miara Chimpo, yung matumba, bigulting kahoy, energize mga lambribla. Correct na. So, mas naton lang ng common term lang ang kurinte. May kurinte, pang kurinte. So, hindi naman matapas na ba yung sigida. So, masuffer na dugang na damage la. Sa pangamon taon, hindi ko yan magpa-approach sinada ang lugar ngayon na unless otherwise na-clear sila sa danger man sa masin makurintis la. So, kami ni General Tanyongon sa Sineco, may close coordination with permi. I see. Nga pag ma-bounded mo ni tawagan na yung amon team, amon ng lugar may kwan na utod ng kahoy, tumba. So, kantong team nila. Daw pa namin na sa coordination naman sa mga. Para sigay. Pero, sir, anong imo advice kung isa may mga utod pagkikita nga medyo hindi ba magpati sa authority mismo nga inyo nagidhambal subong abi suliton to sir once nga mag-advise ng barangay daw kung sino nga authorities na upod na sila sir go ahead sir. Well actually ang Brian and masyado sa aton di ang sa barangay level abi ang problema tas mo sa Bacolod na blang patalang daw fake news bla amo kinang pinakasabad niya sa amon pero ang sa barangay level mo niya daw kuha na yung kuha na din ati kung kita nila lain sila mismo nagkapatubato na malakati especially kung lugar abi nga daw
makita bimsling do RG bala yang pakabuhi. Magsiling dal umala sa kumplito to yung may betulugan ka may pagkaon ka mo. Basta importante lang ka biktima ka basi kon kadto ngayon makaon ka lang lain di man biktima budlay naman no kay may identification man nagyapon. Correct na. So amon na ang amon nahimo di masyado ka actually kadamong problema iban nga gatwa o patalang bla. Para sa isa kadla may sunog to sa bata may sila may sunog makuno sa Manago gal false alarm no. So amon ang isang nagapa budlay mo sa amon katani hindi na lang nila pagintran basing patalang ang tao. Ay, during a calamity situation. Seryoso niyang kalamidad, trahedya, di tayo paglangon-langohon iniya. Nangulango lang ka mo daw sa isa kaplanggana nga bahaw, hindi lang niyang kalamidad, kaya mabudlay ini. Totoo din na Sir Vargas. Ako mga kigig ko sina nga ang tao, pasalahon mo, pero why man lang gali, bala, daw mo sina, no? Anyways, Sir, salamat gid sa mga time sa mga gabi, at least na-remind nato ng makulod nun, hindi na makulod nun, pating Negros Occidental, di same manigyapon, nga mag-blow alert dapat preparado na. Pero dali gid lang gamay lang gid sir. Kaya sang aga may ginpasara ka mo sir nga duwa ka hotel diri sa Bacolod. Actually kahapon na kahapon. Kahapon sa hapon. Resulta yan na sing meeting na mo sing grupo to sang after sa tong sunog sing haba pension bla. So nakita dara ang dapat safety ness isa ka lugar. So actually maiban mga amigo at mga vlogs ng tagiya but hindi it pwede nga i-sacrifice ang atong relationship between sa safety sing pumulo sang imo guest dira mo. Kasi atong hotel wala sing sprinkler system labray. Di mabudlay. May pagkaito yung haba to kami sprinkler system. Bato mo? Galing nga doon nga white siya nagana. Anyway, let's go back to the ining dua. Yes. Ining amo na may kuan sila why sila ma-permit because wala sa ka-comply sang safety requirements yung Bureau file. So ginpasira sila pending for process ang ila sa permit sir. Damo sina. Hindi, kuan kita ibutangan gid nila na equipment no. Ete kun lang imo permit na process mo dapat mag-clear na yung safety requirement like imo alarm, imo sprinkler. Kung mag-clear na siyang bureau file, matakan ka na siyang business permit mo. Okay. So, subong tuwagkuhan sila, wala gid operation? No wala, operation? Ay, sindwa ini ka hotel. Kadalag ko pa naman sila nga hotel nga ini? Teka lang iti i-secret. Kung akong guest din, ako nag-start, kasi bas pasunog na, ko nagli basa sa tubig sa hapon, naman na bla. Ayawan unsafe kayo, hindi pwede, unsafe kayo. Tika namin, gid sir, at least na aksyonan gila yon, hindi na dapat masulit tong Haba Pension House. Pero may concern pa gid sir, ang Haba Pension House, sir, ano may gwardya ato kung wala sa dalom? Daw wala bla mo, amo itong report sa mo, daw wala bla gwardya, daw piyak niya nga building may gwardya, yung daw sa bangko bla, BTO, So dapat requirement ni sir requirement ini nga dapat may guard gid kiti may mga bisita kamo dang mga pangayaw di ba sir? Well, gani depende naman galing sa establishments na eh. Although mas lang kalabi masuggest ka lang pero hindi mo gid maguro mandatory nga butangan mo gid. Kada mo di bray business establishment nga wala gwardiya mo. So isa mo na doon na at sandig na sa kapulisan naton. But hindi na matatapan tanan. That's why amon nga ni pulisipon the requirement kandi dapat may CCTV ka mo. Recorded na siya mo na bla. Galing kay damo pagid man sing law nga hindi pagid why pagid ma-comply sing iba naton because of sa negosyo kasi hindi magindi mo masiguro ang sitwasyon but amo na damo requirement kaya hindi pagid nila ma-fulfill sa ibang businessmen. Pero amo na nagapangabay kita sa mga establishmento dis Bacolod, mga hotels, pension houses nga dapat sundon tagid ang permiso nga ini para hindi na masulit ang Haba hotel pension house nga to kabudlay. Well, actually kami gani ba mga meeting po ya sa safety officers next week sang hotels sa hospitals. Ini patilinog naman niya, no? Kaya kaso giman kuan din makadtong pasyente nila o may facilities plus lang kay kaso maglinog magguba may pwede ka continue ang pagbulong o nano sistema. Hotel sa mo man no. Ang hotel sa man niya nga ning mga high class kung may guest ka mo nga foreigner diyan yung nadalon. Din ang evacuation area ninyo ti alang man na isamo mo na siya sa mga pumuluyo da kun British na siya o kun ano na siya. So, amo na isa sing requirement, amo na din lang evacuation area ninyo. So, amo na ma-met kami sa ila. Ito dapat sa mga building, mga facilities, may safety officers na eh. Dapat man may mo na, no? Para especially ng buildings nga man nagabaton, hotel nga nagabaton foreign guests, no? Amo nang
isa dapat i-implement naton. Aha. Sige, with that, Sir Vargas, madamong gid nga salamat, sir. May gabi kag mabuhay ka, sir. Sige, Brian. Thank you. Thank you, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Low alert status amo tong ginistoryahan naton, meaning may napanilaga ng aton sa otoridad ngayon si bagyong Tisoy may kinalain ini kumpara sa nagligad nga mga bagyo nga naglinakay. So kung nagaprepara ang aton sining disaster unit ang aton sining authorities, dapat kita nga publiko preparar man kita, no? Hindi man kita magpabuyan-buyan danga daw sa wild balo. Dapat preparado man kita, no? Kag kun ang otoridad naton dira nagasinggita na nga, oy, gululuwa na kamo sa puloy, anyo da. Kadto na kamo sa evacuation center kay kadelikado gid base madisgrasya kamo, hindi na kamo magpaganot pa. Kung may mga kagamitan kamo dira, may ara sa mga kasapatan o kung diri sa Bacolod dabi, may mga tangkal kamo baboy da o kung ano nga sitwasyon, gamit sa panimalay nyo nga daw hindi nyo mapasan, binli nyo lang da mga laki, isa, duha, abi, ngayon madasig maglangoy if in case gidman. Kag palakton nyo yung mga kabataan, mga kababainhan, dira palakton nyo ya sa evacuation center para masigurado ang kabuhi niyo dira mga kaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kabalo kamo kadamo sa mga disgrasya nga nagluntad sa iban nga lugar, nga nagakalamatay tuman kadamo, bangod, yadtong iban, duway gapati sa otoridad, ginhambala na gid nga lalayas na kamuda kay delikado sa landslide, delikado sa baha, delikado sa kung ano-ano, baway gid kapalati, daw sila paya ganing may matarong, kag daw sila payang maayo, nga ang otoridad naton ginatun-an nila ini, kuno dapat ang paghimuon. So kung mag-advise na gani baw, sundon ta gid sila. Para sa seguridad, itag pila man na kagabi, sa kagabi, duha kagabi, kag sigurado ko mabuligan tangaton sa pamilya. La 7:28 Action Radio Philippine Standard Time. May mga hotel sa ngayon pinangsiradaan di kahapon, no? Kag ini silang may kakulangan ang mga gamit kung sunog ang paghahambalan. Sunog, linog, kag iban pa nga trahedya. Bonano man kadalagko pa ni nga mga hotel, karon kay panglawagon kun mga ngalan nila. Nano man naman gasulod kamo di negosyo kamo dis Bacolod, pinakasimple nga business permit kag mga kakulangan da o kon kay importante nga kinanglanon do dinyo pa masunod. Nga ginpasulod kamo ginbaton kamo dis Bacolod, dapat sundon tagid ina. Hindi man kamo ultimo nga negosyante, tuman kadlagko sa negosyo nyo, dapat sundon nyo gid. May amigo man o kun waay nga public official, so kon mga otoridad naton diri, dapat sundon tagidya ang layis ang gobyerno. Kay para na sa seguridad sang tanan-tanan, hindi kay seguridad lang sang bulsa nyo da. Pila gid bagbakal sila mga importante nga mga gamit nga ina, do ka barato malang ina, isa na nakatuig nga gamit nyo, kag hindi man layo gid sa disgrasya. Kung madisgrasya, giman at least may ara sang hindi matamaan. No? Kaangay sang Haba Hotel, naging tinuntuhan sang 3 ka mga kawatan, ting resulta anong patay. May mga pilason pa. La 7:29, pagbalik naton karong mga action standby kamo dira, kay may isa naman ka 13 anyoso, nga ginhimuslan sang amay sa banwa sang Morsya. Kag ining naghikog, bangod, problema, pinamilya. Pagbalik sa aton sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon. Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line! Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:43. May tisi mga kaaksyon sining maulanon nga mo gini madungan ang Santon Plaza
Radio. Ante sa report redaction Alvin o conduction John Diaz, may gabi lang kay Paul Spot III, araman si Sonjing de Monteverde, Tokuda, baygin, sige, sa Morsya, no? Dagay pa plastar tani, si, grabe, banting ang Morsya, si Mary Lo Catinoy, may gabi, si Madam Emily Roland ni Cavera, Imbong Jocampo sa Maaw, Mary Jane Salodares ara naman, Olivia Holagting, nag-monitor naman subong Dodoy Canha, Reynaldo Poderoso, Edwin Pineda nakaplastar naman, Edwin Tristiza, araman si Ili Jaime Tristiza. Good evening, Action Brian, may lang pagpamati kay Papa Edwin, kag Mama Felisa sa Sitio Coroman, Barangay Buena Vista, Himamaylan. Kumusta ang elementary school nyo na rusdak ang covered court? Dapat imbestigahan gina sinong kontraktor sina, DPWH, anong sitwasyon sila, daway pa na 2 bulan. Jose Mong Caltorilla, good evening man, Edwin ginabasa ko na kina. Si Ami Rivera Coral, Robbie Rosme, salamat man sa pag-monitor. Ay nano na lang ni man, kung hindi sunog, rape, kag hikog ang balita, gani man. Good evening man sa kay Jane Jacinto, via Brazil, good evening Action Brian, tamyaw ko na akong bata nga si Sian Vince Kuna, and family Silva, taga Barangay 16, Purok Paluma. Salamat, God bless madasimo. And we have Jack Balaan, Birador, si Lola Consing Conodoria sang Purok Marang Mandalagan, kag si Madam Lainey Agustina. Girlie may atong Salazar, salamat man. Amores Garzon, Nonoy Tahunes, salamat man. Leia Catalunya, raman si Imelda Hamilo Bangguanga, salamat. Kag si Chris Kuna, Chris naga-monitor, tinimet niyan. We have Terry Simpron Yong, salamat gid sa pag-monitor. La 7:46, at least tingnan natin Action John Diaz, ano? Sa balita, gikan sa Banwa sang Morsya, kay ining 13 anyos kagin himuslan sang amay allegedly, kag ang hikog kay na diri sa syudad sa Bacolod. While gina-contact naton sa Action John Diaz, nag-umpisa na formally ang ika-30 nga Southeast Asian Games dito iya sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan, mga kaksyon. Ang nakit-an ko subong live sa television, amo iya ang pungsod Pilipinas na, no? Nga nagdala sang bandera upod sa mga atleta, mga kaksyon, kagiban pa nga mga opisyal sa Pilipinas. Kag formal nga pagabuksan karon ni Presidente Rodrigo Duterte, no, ang seremonya. Ang SEA Games magkaksyon ginapartisipahan ini sang 11 tanan ka mga pungsod sa ining Southeast Asian Games. Ano nga mga pungsod ini? Amo ning Vietnam, Cambodia, Brunei, Timor-Leste, Indonesia, we have Singapore, Myanmar, Malaysia, Laos kag Thailand, kag ang pungsod Pilipinas. Amo ning 11 ka mga papungsuran nga magapa-indis-indis sa nagakalinlain nga sports, umpisa karon nga gabi mismo kun buwas tubtob ini sa Disyembre 11, mga kaksyon. Aksyon! Radio! So good luck sa pungsod Pilipinas. Grabing tao sa Philippine Arena, no? Perti, no? Kadamo-damo gid mo pilang unod sila, pila ka thousand ang unod sining Vinyo Makaksyon, i-check na ibig karon kung pila kalibon isla to, no? Sa nasambit yang area. Ari na sa Action John Diaz sa mga balita, unahon ta ang hikog o kung unahon ta ang himulos sa Banwa sa Morsya kag hikog diri sa Bacolod. Action John, maayong gabi. Maayong gabi Action Bright, kag sa tanan nga mga kaksyon, ang bulan sa Nobyembre wala ginatapos sa kaso lang sang pinatsanay. Nga isa ka nagpa-record Action Bright, nga kaso naman sang paghimulos. Natabo dire 36 anyos nga amay ginimuslan ng iya kaugalingon nga 13 anyos nga bata nga babae Action Bright. Ang problema dire Action Bright kay inigiling paghimulos hindi lang natabo sining nga bulan sa Nobyembre, kundi humalin pa lang 8 ka tuig ining bata nga babae. Ginkonsumo yagid gali ini? Oo, ginkonsumo yagid Action Bright. Starting year 2014, may natabo na nga paghimulos abi sila pulian nga amo na ang iya nga gingamit pa ya ang iya mismo bata nga babae na kun mo at the age of 8 years old na tandog na Action Bright ang iya nga bata. Ika Action John, I'm sorry, pila ka bilog bata ya sini?
ang wala pa idea si Police Major Robert D. Hucos ang time naging interview siya naton. Pero initially ang sunday sa aton nga pagpamangkot dito sa lugar dumi tatlo sa mga kabataan. No, ining may kaming iya nga babae nga bata, hindi may lalaki mas mga kabataan ang sombray. Pero masamid lang nga nagaten sila pulian kay I think do mo ning kamanghuran gid nila nga babae ang sombray. Kaya mo na darang nagaten sa ila mismo upod sa ila luyo abi no. Ang natabo dire ang pinakauli nga kaso kay tikon si Sir Robert Duco sa Mabalon several location kag several times na iya nga naimuslan ang ining bata nga babae. Hindi nila gid nga maid-id pamangkot ang bata kay isang nag-report sa kapulisan ng bata duara sa state of trauma action bright. Ang natabo dire ang pinaka-last nga kaso dire nga siya ginimuslan sang iya nga may naguntad gid lamang sa Nobyembre 28 las 4 sang kagahon action bright Sang Huwebes? Sang Huwebes. Aha. Samtang katulog ining iya ang Iloy Abis ang ining bata dito ya sa take advantage sa sombray no ang ginimuslan ining iya nga 13 anyos nga bata nga babae grade 7 ini siya kasi nga nagaskila pa lang aksyon na Brian. Sunod dire kay Police Major Robert D. Hucos ang natabo is sang kahapon o November 29 kahapon rigid lamang nga nakakita bala sang tiyempo ko na di kakusog ining bata nga magreklamo sa Iloy kaya dito man din nga nagpadangat sa reklamo sa mga opisyales sang barangay Action Bright. Kag dito na napabalo tak na alas 3 kahapon sang hapon ang kapulisan na natabo gali dirang nga kaso sa paghimulos dira sa area sa Banwasang Mursa. Banwasang Mursa na ang Action Bright nagluntad medyo mabukid na nga bahin sang amo sina nga lugar. Ang amayo sini nagkatrabaho sa kampo Karga Tapas Action Bright. Amo na kuno nga natabo nga dugay na nga natabo ginahimuslan siya sang iya amay do wala gis lang kikita sa tiyempo kay may mga pagpamahog nga nagluntad diri sang amay sa iya bata dira no nga kumanugid manag posible may malaing nga matabo sa iya kag sa iya man nga pamilya Action na Brian. Ayari sa Police Major Robert D. Hucos sang Busa PNP. Ano to, incest rape at ang biktima natin dito 13 years old. Several location po yun. Several location na yung ang natabo na to. Since 2014 pa. Okay. Ang pagano ng ama niya sa kanyang anak. Ang anak niya ngayon is 13 years old, grade 7. Nangyari to sa Purok Madre Cacao, Barangay Santa Cruz, Murcia. Okay. Sir, mga ilang ulit na po niyang ginawa to, sir? Several location nga. Since 2014 pa. Okay. At yung last nito is to November 29 nung alas 4. November 28. Last 4 po. 4 a.m. Madaling araw. Sir, sino po yung kasama nitong victim, sir? Sa bahay nila? Yung ama lang po ba niya? Oo. Hindi. Yung mother din at saka yung father. Okay. Ilan po sila magkakapatid daw, sir? Ilan daw po sila? Wala akong idea sa ganun. Basic info lang po. Sa akin. Sumbay mo ng pabayag na Police Major Robert D. Hucos confirmation sa natabo nila nga paghimulos abi sa area sa Banwasang Mursa. Hindi lang gali action dahil sa nagatinig sila balay. Kaya naman ang asawa, magaling subong nagiguro na nakakuasang kakusog ang bata nga mag-report. Grabe nga halit di action dyan sa bata. Yan, no? Na ano man klase utok sa amay ni man? Amo na ang tabo do even gani si Sir Hucos do nalugunan bala kay ti amakon mo bata nga babae naga-eskwela alamon pa ni kuno nga bata sombray ano na subong grade 7 ining daw first year high school abi. Yes, sombray 13 years old na siya. Alam mo kuno nga bata do may pagka-achiever man bala in terms of academics at sombray amo na nga duti amo na giling ginabasang iya nga amay sa iyaya. Achiever siya sa school pero sa likod sina kapait sang kabuhi sa sining kalibutan ngayon no? Gani, ang balik sa Hucos, may problema, ang tiwagin nila gitadalaman na yung bata. Kay ang trauma, balang ginatawag connection Brian. Although ining bata, gintay-dalom na nila sa may medical examination, ginawala lang ang resulta abi. Kung even though mangin positibo sa or hindi ang result nila, depende man sa result ang Brian. Pero kay katuluan to sang mga opisyalis sa barangay. Ang lugar
Ining amay abi, ginako yaman ang sumbay ang ginimo niya sa iya diri nga bata. O galing lang kay naglaps na bala ang reglementary period since the last day nga naging committee ning krimen. Wala bala na paidalom kila yon sa pursuit operation pero ipaidalom lang nila sa regular filing action bray ang kaso. So sa Lunes maga-file sila diri sang kaso nga multiple counts. I think ini sang kaso nga rape o kontagimulos batok diri sa amay. Para magaan proteksyon ang pamilya, ang bata, bikag ang Iloy, naging papanawgan na sa protection order sa mula sa PNP, ining pamilya, ang sumblay, nga para hindi bala makapalapit, ining bana o kanang amay sa iya diri nga bata. Kagin under custody na sang Iloy, wala na subong nagatinere sila sa banwa sang Murcia, kay para tis maproteksyonan niya man ang iya nga bata. Ang amay, do based on the latest info, the Police Major Robert De Ocos know how man ang iya subong current location kundi sa nagatiner abi. Ang last nga scene siya hapon ara dara sila lugar mismo sa area actually sa banwa sang Murcia. Kung ako samay, surrender ka na lang, Choy. Kuwanan na lang ni, atubangan na lang ning kaso. Maluoy ka man sa bata mo ngayon Gani, pwedeng halit yabi kay na bilin sa bata, 13 years old pa lang. Lain diri buhi nga danang bata asa na nga magtigulang bladal o naging action bright. Hindi dia madula action diyan bisa magkinaano. Ara gina sa panumduman niya makon mo. Usually katabo kuno kagahon nga gina take advantage ang bata. Buto na krap ito guro itong kagahon nga kagahon na bi. Araw-araw nga di kay kabatsyag ang Iloy abi, ano na lapad ning balay nila, anong sitwasyon man? Hindi mo kuno lapad ang sumay problema kay ang iban nga mga kaso dire dugin na wala ya balagi na himo nga pagimulos sa dra sila puloy-an lang. Ginadalay sa iban nga lugar ang bata. Natin mga bata pero pod lamang sa may kay walo ka tuig darang bata tido gamay parang sombraya mo pudong pa naman ya sa amay ya ko din dalon. Ang bot na do wala pag siguro tup subong nga do na tubuan bot grade 7 na dito nga nagpanugid na mismo sa mga otoridad ang sombraya. Kabay pa matagaan ni justisya niya mabuligan ning bata ngini bausos. Sa Lunes, i-file nila ang kaso, regular filing. Na dari naman sa may Hall of Justice sa Sunod naman sa Bacolod, Action Brian. Kaya tayo dalom dari sa pila ka mga psychotrauma, mga assessment, examination ng bata para sa iya mga proseso, Action Brian, para ang gos maganagan dari iya ginabatag naman nga kasubo. Kabudlay galing sa aton, layis Pilipinas, bla kay ara na, hindi pa pwede dakpon kay tinagtapos ang naglaps ng reglementary period. Abi, kanugon, plano amo ng problema, dapat amindahan ini. Why na ta mga period nga ini kung naraman ang suspect within the area na sa kotiho na lang dayon. Especially kung identified man ang sombray, no? Mas makita ni nga mo na lang nagatabo compared nga ulat po patol like nagatabo kong kaysa. Subangan mo suspitsado galit kiti nagtapos ng reglementary period. Hindi mo pa madakop-dakop problema sila nakabalot siya nga dalakpon sa tapos reglementary period lagyuhan niya kabla. Amo ginaya kaya mag-regular filing ka ganiya, hulaton mo pa ni aksyon dyan ang warrant of arrest mo. Ti kung saan uhanay pa ni magwa iya, kung di na nga kabukiran naglalatas ng suspect ngayon Gani, amo na hulaton pa nila. Actually mo manabali Police Major Robert De Ocos, hulaton pa ni galing naton ang warrant of arrest. Kung mapamanaog na, mula na pagkandak naton sa operation para madakpan ining persona action crime. Gintagaan pa ya tsansa nga makapalag yung suspect, susko na mo ning problema gits Pilipinas mo nako. Gani. So, amo na sobrang, no? Ang amay drati, amo nang, base posible, nga po, maka-surrender naman siya kung nakuha na ginang kaso, na nag-ginimo niya siya nga 13 anyos, kabata nga babae. Pero ako nakulbaan sa amay action na dyan, base kibot lang siya, may magatuhog na sliko dyan ako naraman lang da sa blaw. Amo na problema, dara. Okay. Base bila, ang yatog nga, ang grudge bilang sobrang sa pamilya man. Sining iya mismo sa amay ni mismo sa mo sa ka brutal nga kaso may mga tao nga gakainit sa pariyuman nga tao bisan way kalabot-labot mo pamilya. Yes, pamilya pagid abi. So kung ako sa suspect ngayon sir, kadto ka talaga kapital nga didto ka anay magtiner ka magpulo panago, secure pang life mo, di black dyan? Yes, kaya hindi ka niya sumbay, pwede man sa kadiretso police station. May ipa-under custody dito siya. Wala to niya bing manaog ang warrant of arrest. At least, yado, mamba, mga kabatay, maguruan ay, gamay lang ganyan kaluoy ang polis ay iyang subay sa ginig mo. At itina ko, yung krimen nga, ay mo, yung pagimulos. Hindi basta-basta kaya i-rate nga dahil ang kaso, makunin mo sila yung mga kagulingan niya bata. No? Any action by sa duka? Balikan ta sa action dyan, si Di Matinion, kaya may hikog pa ni siya kabalita.
Ay, grabe, pamatian mo lang balita, ngani kasakit sa dughan, no? Kugalingon mo nga anak, himuslan mo. May lang kun ka isa, ti ka pila na ka bisis, so kay walo pa lang katuig, subong 13 anyos na. Action dyan? Yes, Action Bright, naman ang kaso dara no ang detalye sa nagluntad nga paghimulos abi sa ere sa banwasa nga Murcia. Ang pinakuling nga kaso is November 28, 2019. Sinigi lamang ang mga sinimana ang nagtabo ini takna alas 4 sang kaagahon Action Bright. Sa dugang paging balita kaina sa nga na tublag man ang isa ka lugar diri sa Sulad sa Bacolod matapos sabi makitaan nga wala na sang kabuhi sulod sang ipuluyan nagabitay no may ang kalat ara sa liog nagakabitay sa balayan nagsumbay sa kinapulian ining isa ka plantay sa 40 anyos nga construction worker matapos ini nga magkometer sa paghikog abi no ti patay ginining lalaki ang sumbay ana tabo diri sulo kay Police Lieutenant Vito Pastana sang Police Station number 9 ang station commander nga kagabi nakabati abi sang tuman katunog nga lagabong ining mga pumuloy dara sa ila lugar ti wala lang man nila ginmain kaya abi nila action bride may natabol may natagho lang bigay do may natandog na pagkabutang sa palibot rason ko nga do wala man lang sa ila tutok kay na sang aga may nakato dara sa puluyan sining napatay manukot kon tani pagpanukot ya pagkalili sa giha sang kawayan kita nya sumbayan do nag may lalaki na nga nag nakabitay dara to nga sang puluyan nga nagaduko ang ulong do wala na sang kabuhi ang sumbray gilayon sa nga nagpatawag of course sang mga otoridad kanang kadto dara sa lugar kita nga wala na sa kabuhi ning 40 anyos nga construction worker ang kalat ara mas liog ya may gamay nga pilas and then ang bangko nga gintungtungan niya kay posible ginsipa ya ara lang ginaksyon bakit pilak metrong kalayon gikan siya ginakamtangan iyabi nga balay ni pinakapunta ni lapit na gid sa suba bala pagabot TikTok sombrighty ang lugar dira do ka isolated na dito mismo siya lugar mismo nakuha na to sang pagpayag diring iyang anay asawa nga anay asawa kay tuno diri sa konfirmasyon sang babae nga ini antes pa masakon magpakadulong yung sa lawas ng pungsod Pilipinas agad nga magtrabaho nagbulaganay na sila sining napatay abi ang natabo kagabi mga dak na alas 9 nagkadto digto sa isa ka bloke bali may balaligyaan ining babae masamo sina nga lugar nga iya baligyan do may bilyaran may ilimnan kagiman pa nagkadto ining napatay nagayo nga mautang balatan isang ilimnon pagutang sobriety nagdecline but yung balibaran sining anay asawa niya nga pautangon ining napatay kay ti ambal niya nasa palolos kundi iya magbakal cash mong tapos may nagluntad ng sombray nga paglalisana ibi sila nga bahin no konfrontasyon sila nga duwa after pila ka minutos nakita niya yung mga kabataan kay ti may limani sila ka mga kabataan ara dito sa kusudiya sa iya na asawa ginambala niya nga buwas kadto kamo sa balay mo so nyo to kay ti mahikog ko dumiyara na sa nga nagsombray nga ginit lang abi nga may tuyo siya nga magkomentar sang paghikog pagpauli niya posible ginapatiyan nga dikto na siya nagkomentar sa hikog aksyon na Brian di problema diri kuno nila diri nga duwa mo na may bisyo abing lalaki pero bila nagainom kag wala na may ginatipan niya mga kabataan yari ang pagpayag ina sang Iloy rather sang anay asawa sining napatay. Ma'am, ano na sa sitwasyon kagabi nga tamo? Sa store, mangutang. Hindi ka wala ko stock na rin doors dito sa ref. Bangko, hindi mangutang ha kay wala ko yung palulos. Ginasada ko lang ni. Nasa complain ko about sa purpose. Kaya bangko, kaya ginubos masugal ang kwarta sa purpose na instead. Dos porta lang sa mga bata. Doon ko lang na 5 kanilo. Gabaw ko na. Kani pakita mo ba na bilang amay bala mo ko na siya hindi na permilang kainom ka magsugal tapos pula na niya matagabi habang ko siya ang bali doon sa kong suicide pula ay nanangi mo na i-employ at ani kapabitsa kasi mga anak mo kaya mo na ito naglakat siya tapos padugo-dugo sa mga bata nambala niya sila ruduruan nasuyop ko damo ulang nasuyop damo Nasuyop sa ano? Masuyop sa kuno damo ang unang bayan kaya ruduruan sige na ignore kaya damo ko dahil customer kami sa bloke mo so na pulis sa mga alas 9 ito na kanto mo
Kaya ginadil ko tong aircon, kaya hindi ko mausap dito sa bilyaran. Okay. Ano pa naman, kasi mo sa store ka ba? Hindi, kung mag-inom lang siya sa kamangutang. Pero kailan, ano yung tax? Bulaga na isa mo yan, or hindi pa kaya? Bulaga na, lagi kami nagstriyanan na kami na. Kung nakato sa kisa sa laka. Tapos kanto di mga bata ko ginatakwil yaman. Pero ano po may ginaway ko mo pa may? Ginakaway ko na sa kaya wala gisay ka supportar sa Ria. 5 months wala gisay ka supportar. Action Brian mo nang pagpayag diri no sang asawa abi anay asawa sining napatay dara sa ito kalugar diri sa sunod naman sa kibig amo nagkwenter sang paghikog. So ang natabo diri ang pamilya wala na plano nga ipaidalom pa sa autopsy kay bato naman nila abi natabo sining ilang hay mata Action Brian. So amo na lang ang ano nila no nga sila na lang mismo matatap to abi no para sa especially sa pagsaya sining ilay mata nga napatay. Sunod diri kay Police Lieutenant Tobito Pastrana ang ginitugyan na lamang diri no sang anay asawa siya nga sa mata no sa mga kulturan sila napatay ining bangkay mismo nga sila na mag-plastar action na Brian. Yeah, si Police Lieutenant Tobito Pastrana sa Police Station number 9. Sponsor sa bangkay, sir. Bali, ang kinaulat sa subong ang scene of the crime operatives, the crime lab. Pero, ang pamilya, nagambal na sir, hindi na lang siguro kay hindi naman na kinanglan ni autopsy. Kay kami mismo konbinsido naman nga wala man sang foul play. Okay. So, nag-decide ang pamilya, ang utod mismo, hindi ang common law wife. Kay ang common law wife, ginarely naman lang kung anong desisyon sang utod. Okay. So, muna nag-decide sila nga ipakuha na lang sa punerarya. Action Vice Police Lieutenant Tobito Pastrana sa Police Station number 9. Balitagaman gikan diri sa Negros Occidental Police Provincial Office kag sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa butan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon dyan, balita gikan sa patrol kag Nopo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kwerte man na tabo man sa banwasang Morsya, halin ang edad niya 8 anyos. Pagkatapos 13 anyos na siya ginkonsumo sang amay. Himulos magkaksyon, ginapahog pa bonano, di man ang utok sang amay siniman. Kasaho ka malang mag-usar sang imo sini nga anak nga ikaw man naghimo sila pagkatapos. Ano man kada mo himo sila, ano ara sa utok mo, ano panulay, ano man? Kung nagkadto ka na sa Bacolod, diyo kadamo sa plaza daw. Bisan sino pang hanusan mo daw, ay ginareklamo si mo daw. Ti anak balaya, kung gasakay ka na sa bata mo, anong paminsar mo man? Oh, doon di ko ma-drawing ang huna-una sa tao, no? Ay, pero ti, So, kaso, i-file sa Lunes pa, amo ni problema, galing sa Pungsod, Pilipinas, nga, ton sining layedi kaway waay daw kaysa, no? Ara ng suspect, hindi mo pa madakop. Kaya tiway na nasulod sa 24 oras sa ginhimo yang krimen. Tibisan ang suspect, ara pa da, kag ara man ang victim, gatulukay lang na sila araman pulis. Ang pulis yan di na pwede dakop na basta lapaw na period. Bisan mag-utoy-utoy pa na kadlaw ang suspect tubang mo. Why ka na mahimo? Sa tingin mo on sang pulis subong regular filing. And after the regular filing, hulat ka naman kung saan manaog ang warrant of arrest. Hindi pa na gani naog na yung warrant of arrest, kaya padalaan pa na sang information man ang suspect. Pasabdon mo pa ni siya. Process gidya mo, no? Proseso gidya. Tigalingan mo ng Lahis Pungsod, Pilipinas mo. Sundon mo gina. Kaya ang pulis naton mabutang man sa alang-alang kung pang sikupo nila ni nga may ginauyatan nga dokumento. Aba na kung kisa mga tao gareklamo bunano man to nga pulis man ara lang gid suspects biak daw kitaon lang gid may dakop to tan-aw lang. Di ba mo ideya nga hindi pwedeng pulis makadakop basta may ara sa mga kakulangan nga ginauyatan nga dokumento. Nung kagid sila magdakop simo. Amo na yung aton responsod Pilipinas mo, in short, law-law ang aton siningalay sa Pilipinas. Ang hikog naman niya depresyon sa isa katawo, madalom-dalom ng istorya ngutang siya, inutangan niya, anay asawa yaman, laing grubuot niya nga, asawa mo doon, di kaya utang ba? Naghikog, pero nga naghikogid. Ang balko bla, hikog, versus pahubog. Suliton ko ni kinamo pamati subong mo.
Kung maghikog ka, ang gasto sang pamilya mo, palubong sa imo, pailis sa imo, kag ang pangapi-kapi pada sa nagbilasyon, butang tabi pinakanubo 30,000. Lungon 15,000. O, dala na tanan. Kay palubong ka pa mo. O. Pero kung nagpahubog ka lang overnight, bakal ka lang yatan duway nga 60 pesos, sumsuman nga 30. O, hindi daw 100 pesos lang gasto mo. Nahubog ka lang, pagkagabugtaw ka, buhi ka pa ya. Nan, dula yung problema mo, galing kay overnight lang. Pero at least na dula-dula siya. Kag pagbugtaw mo, buhi kay mo ya. Pero kung naghikog ka, why? Thank you. Nagastuhan pang pamilya mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 8:09 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton mga kaksyon karon dugay-dugay. Maki-update kita sa kaso ni RJ numduman yun ng miyembro sa LGBT o kon gay mga kaksyon. Nga nasa puwan dira sa Barangay Takuling. Lapit lang na sa may Forest Park ko. Sang Miyerkules ang aga nga nagakaagnas na ang iya siningalawas. Daw hindi mo na gani madeterminar according to the PNP kung anong sahi sang pagpatay sa iya gindothang bla ini, ginbuno, ginlabo o kung ano nga sitwasyon, ginkastigo lang. Bango ng lawas niya, hindi mo na mahangpan pa. Kaya nadula siya mga 5, 4, tubtob 5 kadlaw na mo. Sana sa puwan ang iya siningalawas mga kaksyon. Ano na bala ang nadangtan sang investigation sang police station number 6? Amo na imaluon na ton karon. May matumod na ba nga suspect? Atong 3 nga nag-upod sa iya nga nakasakay sa tricycle, makabig bala naton nga persons of interest or ato sila mahiluway gid sila kay may iban gid siya nga tabo mga kaksyon. Sino bala ka chatmate niya before nga nagpadulong dira sa nasambit nga area? Awan ang dako nga pala magkutanon. Kabay pa nga matrace ina sang PNP. O galing sa initial ko pagkabalo ato kunong napatay, medyo hindi to siya vocal gid klase tawo mo. Hindi blang mahilig making istorya sa mga pamilya. Kung may ka-istorya, dako siya sa iya nga cellphone, daw siya lang yung makabalo at hindi parehas ang iban ko na isugid-sugid, itikal, nga muni, may ka-chatmate ko, muni. Siya kuno do, hindi kuno to. So kung nga may kabudlayan ang PNP. Pero lang taon takarona, basi may panibago nga mga resultang ila sa investigation. Pagbalik naton karona sa aton sinipagpangalagad last 8:11. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
Maputlaksang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Tablas 8:23. Live extension vitamin D3 Mac-Action ginendorso ika-30 nga SEA Games karon sa din na ang host tamoyang pungsod sang Pilipinas. Ginahulat-hulat nato pamatiyan tangya sinig karon nga palayagman didto ya sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan, mga kaksyon. Subong sini may presentation pa sila sang mga ambahanon nga mga Tagalog tanan, no? Nga kon pamatian naton nagapabuon na mabatyagan tawala ang pag-isa, pag-unite sang pungsod Pilipinas kag subong man ang iban man nga pungsod. Halin sa kay 2028 aksyon na Brian Morden ang amon barangay kapitan sang Tinungan Isabela kuno hindi ka perform sa proyekto niya kay nangakig. Okay. O di ko gid mabasa masyado okay, wait isang kuan-gid konkreto nga detalye. Halin sa kay 1321, good evening sir. Ga-monitor sila ni Claire kag Bigi. Kag wife ko nga si Joanne diri sa may barrio site Kalumangan, Bago City from Canha family. Action Bri, if Robredo passed the bar exam and the second take around according to the Duterte, who passed it by buying the bar results, because how come di na ko to dapit he can pass it when his grades attained during his law college course pasang awa. Hindi ko mabasa ang iban basta may mga brutal na ganing nga makuan di ko gid mabasa. Halin sa kay 5820, good evening Exxon Bry, dapat sa amay nga nag-rape sa bata nga 13 anyos tutdan man ko no pakanon spaldo anong spaldo man diri sa Rosario, Granada. San o panay kayhon mga dalan di DPWH dalagko boyon sang ganit kag kurakot padugayon kita man nimo ni Action Radio dalan Alavia niya sang Granada. Kita yung luwang dalan da duay katapos-tapusan. Halin sa kay 4230 Action Brian, good evening. Tamyaw ko mayong gabi sa family Montalbo kag family Ponce dra sa DSB. Alan niya sa nga Don Salvador Benedicto. Sige, while gahulat kita mag-aksyon, gusto ko lang kontakon this time si Lieutenant Colonel Ariel Pico. No? Huwag pa man si Presidente Rodrigo Duterte, puro pa man sina Otto. Presentation Sirimatinion, commercial dito sa Ilagro. Para lingaw mablang mga tumalanaw dito. Grabe si kuan nga kanta subong mo. Si anong pangalan niya ni ganyo? Nalipat ko. Basta si Inigo Pascual kita ako na kay na Christian Bautista o Christian sinong ngalan sa isa to? Hindi ko bisunado basta artista eh. Bakon may basketball ini kay Dasig. Nagakinanta mga sikat nga mga singer na ton responsod Pilipinas presentar karon dito sa Philippine Arena mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, spokesperson sa BCP. Sir, good evening. Action Brian, good evening. Good evening sa aton pinalangga ng mga listeners kag sa bugos ng katapos ang Action Radio sa liwat ng gabi sa aton nan. Sir, salamat gid sa time. Update lang kami gamay. Kumusta to sir ang investigation sa case ni ato balang si RJ? Ang gate lang nga nakasapuan patay sa barangay Takuling nga bakante, sir? Action Brian, regarding ini sa natabo sa nanligad lang Miyerkules, that was November 27.
na kung sa diin initially may nasapuan kita dira no nga bangkay at kuan pala medyo gamay lang ta anay nga rewind no sa natabo niara kita dira no nasapuan sa bakante nga lote sa St. Francis Village nandira sa Barangay Takuling. Actually ang atong unidentified ara na sa advanced state of decomposition no and later na identify naton sa pag-follow up sa aton nga investigator at the same time sa aton nga station commander no police captain na Bonilla nga it was RJ Espinazi no nga taga Barangay Banago no yang address no sa subong although may ara kita persons of interest kay prior siningi natabo no may ara kita initial report nga na missing ang aton nga victim sang last Friday pa that was 22 no. Initially wala lang siya kuno nakapuli sa ila. So amo to sang 27 ang masubo nga balita nga may ara na sa puwan nga patay. It was later no napanood nga si RJ gali no. Sa subong may mga ara kita person of interest no kay may ari ini nakamit ini aton nga victim na actually nakilala man sa iba na niyang mga kaupod pero sa subong di man natin pwede ma-divulge man no diri sa media kasi may ang ongoing pang aton nga investigation regarding sinisang kaso ni RJ Action Brian. So meaning pila ka bilog ni sir ang person of interest sir sa cemetery? May ara kita isa sa duwa no ka persons of interest no nga ginatutukan subong sa aton nga investigador no makahatag kasanagan o hopefully makahatag kasulbaran sa natabo sini nga kaso sa kay RJ. Sa subong sa nambal ko na nga ongoing pa investigation kag hoping no nga with the help pada sa iba namang yung mga testigo kay sa ebidensya paghambalan it is not enough no sa aton nga person of interest as of this time. We are still no looking sa iba dira nga mga may nabalaan pa no regarding siniya sa kay RJ nga hoping makahatag kita sa kasanagan kag makahatag man kita hustisya no sa pamilya sini no ni RJ Action Brian. So meaning ang pamilya so ni sir may nabulig man sa inyo sa paghatag sa dugang information sir kung nga daw makilala tayo ng suspect ni sir? Actually, ang pamilya ni Adi was very cooperative. No? Cooperative siya sa aton ng mga pulis, aton ng investigator, especially sa aton ng station commander. Amo lang na ang kakulangan no limitasyon naton sa mga testigo, mga witnesses sa subong kay hindi man naton di sa mabaso ang iban sa subong nagapangalag-ag pa na ino may mga kataha pa ina regarding sini sa natabo kay RJ but hoping one of these days may pagira magadugang no nga mga testigo o mga witnesses nga nakakita sa nangyayang nga krimen o kung nakakita mo sa naging kaupod no last nga kaupod ni RJ Action Brian. So magambal kita kaupod nga last di ba may upod to sa nga tatlo iniya why ni sila labot sir sa person of interest nga ginamono mo subong? Yes no magsining kita Action Brian no nga person of interest no sa nambal ko na may ara kita sa subong kedua no tanan na nga pwede makahatag sa aton kasanagan gina-consider naton na Action Brian nga persons of interest. Wala na naton actually ginalink na suspect dira sila o may kalabtanan but again ang aton dira tinutuyo makabulig hatag kasanagan sa inabitan nga kaso ni RJ Action Brian. So meaning galakat ang kaso sir do may tsansa ini nga mahatagan gid sa anyway sa hustisya no kay even do nga medyo taklaron gid man ano. Yes, Action Brian no kay actually isa na sa mandatos niya sa aton na city director na mga mapadasig ang aton nga ma-investigation especially sa mga unidentified kay may mga follow up din na no sang aton nga DIDM sang aton nga RIDMD kag mando man mandatos man mismo sang aton nga city director ng Police Colonel Attorney Henry Viñas nga tanan nga ang gulo sa investigation pagatutukan hindi lang kita mag-focus sa personal or ini persons of interest mas manami mas madamo kita makuha nga mga impormasyon na makabulig sulbal sini nga kaso ni RJ Action Brian. Pero ano sir man sa inyo padayon nga pag-imbestigar nakabalik ka mo dito sa area ano sir man dira siya ginpatay or ginwikit lang gid sir sa pinaka-latest abi nga pag-check niyo sir? Sa subong it's too early to declare no mas hindi pa gid man nagakarapat nga ma-declare nga ton nga dira siya ginhulog o kung dira siya ginpatay no kay sa pagkasapo ni siya actually nga sa
kuan na siya naga state of decomposition no pasaylo sa aton mga nagaka-outbound mga listeners no. So amo na medyo may ara kabudayan kita kung sa diin ini siya actually ginpatay no kung ay dra mismo o ginhulog lang sa da. But again ini nga mga kaso hatagan din isang kasanagan one of these days ko may mga guwa pagidira mga bagpangisog pagid maghatag sang informasyon o kung saan inabalaan maski anonymous ginabaton ginanamo na importante makahatag kita hustisya sa pamilya ni RJ Action Bryan. Nagagwa abis investigation ngati si RJ ning victim medyo may gintabo giman to sa area and sa paginsindi ko do ini hindi usual nga kakatabo ginman diri sa ato do katalagsa malang katama sir ano magluwas na nagligad to mga tinuig may ara man sini nga hitabo man pero anong panugyan mo sir sa ibanda nga mga kaangay sini abi may mga chatmate abi textmate dira so that nga hindi na masulit ini kay nagagwa giman sa investigation nga may gintabo siya nga hindi niya masyado pagkilala personally. Yeah. Action Bryan, again, we are not accusing diri no sa aton bandera nga kuturan wala kisay mga tutod diri nga mga tao no. Again, reminders lang no. Panungdom again sa aton mga kauturan dira no na although sa subong di man uso Action Bryan ang sulat no. Subong fine may mga eyeball na no. Mamit naton sa FB, mamit naton sa aton ka-chat naton. Tandaan naman natin, subang gagamit sa mga dami account, ay mangod masang teknolohiya, ginaabusaran, gina-exploit man sa aton nga kulturan, hindi man sila ma-identify. So again, beware kita, no? Kaya kadamo naging sumong sa mga scam, kadamo naging sa mga modus operandi sa aton nga mga kauturan. Nga, I just don't know kung mga tao pa bala ini sila Action Bryan, na wala sila yung ginakonsensya no sa katuntuan ng inobra sa ila isip kapareho. So again warning ini sa ato no tanan hindi lang sa aton nga mga may legal nga especially sa mga ginikanan nato hindi man naton sa pagbabayar aton kabataan na malulungkis sa paggamit ng aton nga teknolohiya especially sa aton nga internet. So recently lang gani diri sa aton Action Bryan may bago naman kita dira nga problema sa mga 24 hours nato nga mga internet shop no. So hoping sa mga ginikanan siguro na kontinakon diri sa mga ginikanan nga we must be aware no nga tagaan naton limitasyon ang exposure sa aton kabataan sa tawag naton nga internet. Actually ini nga mga butang manami ini pero pag ini gamiton biyan o abusaran naton hindi na sa nangin manami especially sa aton nga mga kauturan dira nga mga buhi, naga-enjoy sa internet, iba niya, may arat nagalimudos no, sa aton mga kauturan na Action Bryan. Yes. Sige. With that, sir, madamo nga salamat sa imong mga time sa buong gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Madamo mga salamat, Action Bryan. Mabuhay to kayo. God bless po and more power. Yes. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Napatihan mga Action Police Colonel o Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa BCPO. So may mga persons of interest na no ang pagpatay sa kay RJ Macaction ano apelyido to Impanisi I forgot no. So isa ka gay ini siya and padayon ang investigation no tanan nga makuhaan nila sang detalye abi no makuhaan nila sang mga information nga makatudlo kag makasugid sang suspect nga to nga nagpatay sining inosente nga ini ginahimo subong sang police station number 6 mga Action pagpanguna ni Police Captain Bonilla. So kabay pa nga masanagan basi nga monitor man subong sa ato ng suspect no basi makonsensya ka man sir kag mag-surrender ikaw. Again nang aton si maginikanan magkuturan aton nga naga-textmate la naga-chatmate na kung ano nga situation. Uso gid man na sa butang uso pa na subong ibi-ibi nga ina eyeball bla ha. So halong gid na maghalong gid hindi magtabo-tabo sa hindi mo pagid kilala bla. Kung magtabo gid man to getting to know each other yung tawag na to kilala magkilalanay ka mo sino siya sino ako para makilala sa lamang tawo. Pinakamayo nga lugar kadto nyo simbahan. Plaza publika, damo para tao mo sa mga malls abi nan mga damo tao nga lugar mo na pinaka the best na pagatuan da kay wala sa may manghilabot kasi mo kay damo tao tabo kaya sa kamulan to nga duwa damo aswang subong damo buang subong nga mga tao nga maghimo tinuntok
sigihon niya pa na mabudlay ina mga kaksyan. Anyway, sa aton sa nga Facebook Live, basi nagalantaw ka mo dira, nag-live kita mo sa ginatawag naton pagbukas ang SEA Games sa sinigid lamang nga gabi dito ya sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan. Las 8:38, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton, damo pang information na hatag naton sa inyo mga kaksyan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Gina-endorso tagit sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. Kompleto ni sa management liver detox makaksyon ang DTX 500 paninlo sa aton sining mga internal organs kag iban pa ang DTX 500. Pangitaan nyo lang sa mga butika. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Mayang gabi lang kay Roderick Dombrique Turingan, naga-monitor sa aton sining pagpangalagad.
Action Elms, RSMJ. Oh, okay, sige. Si John Arternia, may gabi man. And may gabi man kay Biligorio Jasper. Good evening, Action Bray. Tamiyal ko lang da akon sining lula si Jolly Biligorio nga permi nagapamati si mo. Wala gapamati. Wala gapamati si mo monitor from Barangay Lupes. Wala untat pamati. Lupisay na Morsya. Salamat. Maripusa Luningning. Salamat man. Si Madam Nining Durimdes Araman. Allen Transporto. Good evening, Action Brian. Monitor lang Toto Allen Masville Barangay Kubay. Always monitor Tatay Muroy, Nanay Liti Mama Idna Lapar. Mga angels ako no si EJ, Joy Linlen. Always monitor mga trupa Action Brian. Happy Open SEA Games ko no. Sige, bukas subong aton sini nga SEA Games 2019. Si Jacob Ravina Araman, avid listener mo, wala absent program mo, Action Firing Line, Paglaom Village, Barangay Mansilingan. Salamat gid sa pag-monitor kag iban pa. Sige, ginaangan-angan ta si Presidente Rodrigo Duterte pero wala pa man. Nakambal sa Action J, way pa, no? Kay kalawig sa ilang opening pa lang kayo na, ayawan ka na kahulat pero kung ng taon na to ng opening subong sang SEA Games daw, kwan ka, bunggagit. World class mga kaaksyon kag grabing performances ang mga nagkalanta kay na. Sila ni Casey Tandingan, Inigo Pascual, Ilmo Magalona, bata ni Francis M. to, no? Si Christian Bautista kag isa pagid ka babae nga to, Lani Misalocha. Kag si Apple Diap Araman. Puro Pinoy itong ginpangkantan laki na. That's why nag-enjoy ang tanan nga mga tao nga nagalantaw to sa sulod sa arena mismo. Kita ko si Senador Bato de la Rosa, ara ang yasiling palak-palak. Balanon maging bisa daw pasakay ng law. Ay, sus ko. Doon di gibla bagay ngayon mo sa isa katao. Nipin mo yung lamblaw kay balanon bla. Di man tabla ang galantaw, di man bla masok man din nato pasugiran na kung anong mga, ay sus ko. Sige, last 8:55, may iban pa tanga mensahe sa mga tiniyon, section na din, walang alang naging sa aton nga time, ano? Pabasahon ko na lang mga mensahe ta. 9, ako na rin sa kay 4934, malapit na matapos ang kalibutan, ang nakasulat sa balaan na kasulatan, malapit na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo para sa paghukom sa buhi kag mga minatay. May maning ko sa kabalo man ta Bible din, no? Action Bry, monitor lang kami pamilya Aldia Sumugat, Leyes Piso, salamat gid. Si Ruel Sulid gini Action Radio. Daghang salamat. Action na Bry at large sila. Damo network police ta may lagari kode para pang praning lagari on ta ang iya Barangay Binubuhan, Bago City. Ano to ko naman? Hindi ko mag-gets, I'm sorry. Monitor lang kami diya sa imo program. Rosie Honto, Rebecca Brillos, Elvis Cagdora Patigas, Nanay Richel, kag Tatay Tiderhida, Senior, sang Valley Dulid Negros Occidental. Salamat! Bagay na sa naglogo sa bata, ya bitayon. Akig sila inyo. Grabe, mali bitayon ko. Mayong gabi, Action Brian, nga ahiyambal gid na sa pasayod. Kapila na ko ni Blagabasa sang extend mo, no? Kabalo ka commercial ina siya. So, depende sa mo kung paano maghangop. Ang ining extend nga commercial, alangan karon nga ang commercial nga extend, explain karan talang gamay, para ni sa lalaki mo. So, kung mag-commercial ka Action JM, nga para sa ikaing lawas, kundi hindi, dapat i-aksyonan naman na siya nga daw kung gaanong lalaki na nga nagagamit sa extend. Ginaproblemahan niya, ginikuno kayong extend na kuno nga. Bay, halos gabi basahan ko nibla mo reklamo gini sa extend mo. Testing ibla. Ang tatay nga nag-rape sa bata dapat sa iya panitan. Bastos. Tama ka gid sir, damo buang subong nga tawo kun babae ka day nugay ka gid tabo sa boy kay patay ka gid bata ka. Hindi man tanan kay may ara ga tabo gani nga gusto gid siya. Gani kay mo na amo nang baltabla kung magtabo-tabo giban ka mo. Didto sa damo tawo daw, sa may mga lugar iya nga may makakita sa inyo bla. Hindi ka to magtabo sa mga lugar nga linong, kamo lang nga duha,
kay ina gasulod ng panulay sa mga tao nga mga malain panimuot bla. Kabudlay gid, no? Implo na to natabo sa kay RJ, although nga ti padayon pang investigation kung ano gid man ang sa likod sa to, pero tiyan mo na bala, dapat mangin mahinalungon kita, no? Mangin mahinalungon kita mga kaksyon. Ito na naman ang tanging panahon tuwing naaalala ko ang nakaraan. Pasko na, samtang 32 dias sa nabilin ka magasaylo na magkita sa panibagong atuig 2020. Makadasig sang panahon na, no? Buwas, Disyembre 1 na. Good luck lang dira sa tanan-tanan. Anyways, may nakita sa higo pangawara sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan, Action Rex Candong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Badera, Action JM Baikin Makaksyon, and sa News Center Action Marlon Hinavia. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. And diri naman natapos sa isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati ta Lunes na naman sa among mangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.